Umangat na sa 16.7 million ang numero sa printed national ID cards nga nabaton sa publiko. Suno kay Philippine Statistics Authority Officer in Charge Deputy National Statistician Fred Soliesta, pagatagan sa digital copy nga PDF form ang mga pumuluyo, ang pangginahulat sa karon ang downloadable nga version sang national ID nga pagagwaon sa katapusan sang tuig o kung sa first quarter sang 2023. Payag ni Soliesta madasig ang lakad sang registration apang madugay ang back-end process sini. Kung sa diin ang proseso may aras ang mabudlay ng mga requirements. May baluan nga magamit bilang valid ID ang printed o kung downloaded nga national IDs, bangod nga na disenyo ang e-fill ID nga may seguridad kasubong sa mga physical cards nga may QR code. Sa karon naglabot na sa 73.8 million ka mga Pilipino ang nakakumpleto sa proseso sa pagrehistro, gani ginalauman sa PSA nga mahatag sa publiko ang 50 million nga national ID sa katapusan sang tuig. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 86 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 5 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 51 centavos. Ang euro may baylo nga 57 pesos and 25 centavos. Ang Saudi Arabia real may baylo nga 15 pesos and 69 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang anlida na nagabalor sang 65 pesos and 15 centavos tubtob 67 pesos and 20 centavos. Ang premium na nagabalor sang 66 pesos and 5 centavos tubtob 67 pesos and 95 centavos. Ang diesel ang nagabalor sang 76 pesos and 5 centavos tubtob 77 pesos and 75 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Amen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo!